Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Ambroxol HCl Myracoff. Makapahumok sang pilit nga plema sa dutay nga kwarta. Ini nga oras ginadulong sa Badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapagpakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ikasyam ng adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Magainop na kita, tubdob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga balita sa sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga kaaksyon tang yara sa kapurukan kag kabarangayan sang syudad sa Bacolod kag sa may mga hilikoton sa sining adlaw nga indigid mapaiway, no? Tandaan tagid mga kaaksyon, although nga ti manubo ang numero sang COVID-19 diri sa aton, single digit ta mga kaaksyon, pero tandaan tagid nga naka-face mask, social distancing, kag facial gid lamang. Kunyara kita sa gwa sang aton sining nga puloy-an mga kaaksyon.
Kamusta nga to sini nga mga kauturan sa bugos nga probinsya sa mga syudad kag banwa nga nagapamati na sa inyo sini nga palatuntunan? Kamusta kamudra iya mga kaaksyon namon sa kanginan oks lang? Kabay lang okay lang, no? Wala sang problema. Daw way nagidman ga ulan-ulan ang dira sa inyo nga lugar diri sa Bacolod, way na ulan pa since kaina sang aga, no? Nagro pa na riti pero hindi tama gid kabaskog mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side sa gihulngan sa man pinatyanay, no? Ay perte mga Kafgo, former Kafgo, ay perte sunod-sunod yung pagpanglutang dito sa area sa gihulngan Negros Oriental, mga kaaksyon. Amo lang tambid di sa aton mo, lapit-lapit lang ni siya gawa sa pihak lang ni sang Isabela, mga kaaksyon ang gihulngan, no? Ay perte sino ayhan ang sa likod sining pagpanglutang? Ti mayara man ginako ang NPA, ang Leonardo Panaligan Command, yadtong nakaligad nga adlaw nga paglutang man sa isang kamiyembro sang Kafgo, subong former Kafgo to das na naman, no? Sa gihulngan Negros Oriental. Ay perte. Sige sa mga kauturanta sa bugos nga Region 6. Kabayuntang nga okay lang ang aton sining nga pagsinalayo mga kaaksyon namon sa kanginan. Sa kinamdan ako ang inyo sining Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial, manginkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa deadline sa pagparehistro sa sang mga negrense nga bakunahan kontra COVID-19 tubtob katapusan nga bulan sang Pebrero, pag sinapol sa mga alkalde pati gayunon buwas nga adlaw. Samtang may balita man kita sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Dale Salazar Dugay-Dugay. Mangisayod man kita sa mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eden Abuso. Si Aksyon Eric Magbanwa kon Saturday gali nagro pa huway-huway, no? Si Aksyon Eden Abuso anay sa BCPO lalaking nagbaligya sang kinawatan nga cellphone dakop sa entrapment operation sang police station ay. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ni Aksyon na Brian Morden. Mga pulis sa Noko nga nagagamit sang illegal nga droga hindi makaluwas sa drug test. Samtang sa patrol naman nga balita ni Aksyon Eden Abuso, Regional Oversight Committee magapatigayon sang deliberasyon sa 20 ka mga barangay sa Negros nga nag-apply para makabig nga drug cleared. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga balita out of town sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib sa banwa sang Manapla. Kaso nga pagpatay sang 63 anyos nga lalaki wala pa mapasa. Samtang sa balita o kung mapasar, no, wala pa mapasar, kulang abi ko mapasar gali, way pa way pa mapasaka, no? Samtang sa balita nasyonal, balita ni Aksyon na Dorel Cabato, 7 ka mga minor de edad bunag sang lapsag kada adlaw suno sa
Population Commission. Congressman Eric Yap makigsapol sa DBM, sa Department of Budget and Management kag Department of Finance para sa Bayanihan 3. Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, sa bugos nga Negros Occidental kag Bacolod City, kalakipan sa bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Mahina ang kalaban pero ginaknowledge sa lang mga kaaksyon tang yara naga-monitor sa aton sining Facebook Live, no? I-share lang kag i-like sa aton sining program para pangtirahon tayo na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe, no? I-like kag i-share ang aton sining program plus ang inyo sining mga mensahe sa aton sining Facebook Live sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kag sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, mga Kaaksyon by Aksyon Radio Bacolod. Sige, daligid lang mga Kaaksyon, kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Martes, Pebrero 9, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 11 kag 36, liwat 11 and 36. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga Kaaksyon na kay tirahon tanay ining mga nag-like kag nag-share sa aton sining programa. Ayos. Sige, daligid lang ha kay i-plastar tamayo gid, no? Parang bisan paano maka-share kag maka-like sini sila sa aton sining programa. Daligid lang kay ma-like and share man kita. Sa aton sining mga Kaaksyon, daligid lang ha kay plastar tanay, no? Kay gatiyog-tiyog pa, no? Daligid lang, no? Kay hahanapin natin. Hahanapin natin. Tagalig ka ngayon, may napulo na kita ka mga nag-share sa aton sining programa. Pulo na, kabilog. 11 na. Ay, pwerte, pitik lang siya dayon ba? May lang pamate sa mga Kaaksyon ta, kay Jocelyn Libon Dispoho, kay Gian Recicio, and lakip na kay Valencia Kinet, no? May lang pamate. Kay Maria Co, kay Virgo September, may lang pamate. Virgo September. Kay Jimar Seron, no? GMR Seron, may lang pag-monitor. And likewise, sa kay Atia Kim Eriman, ga-monitor na sa sining mga tinion. Salamat sigid sa inyo mga Kaaksyon namon sa kangina, no? 11, hindi ko na makita pang iba, no? Kay paring Rinley Javier Marter, may lang pag-pamati parikoy, no? Dira sa Banwasang Valladolid. Kay paring Rinley Marter. Ayos. Sige, sa mga nag-likes naman kay Trexie Busillo, may lang pamati Trexie, and Andrew Juanites, kay Fredzel Nini Terranti Duran, may lang pamati dira sa Banwasang Morsia, kay Jocelyn Libon Dispoho, Alex Montesa, Gian Recicio, Fernando Bongbong Narciso, and Nicanor Habagat Dikinia, kay Annalyn Abanto Bilanggoy, na? Bilanggoy, correct man
Bilanggoy. Annalyn Abanto Bilanggoy. No? Carlos Ortales, may lang pagpamati. Likewise kay Niza Valiera Lugay Locton. No? Maria Co Sibon Olmido. Kay Nina Litoy. Kay Zaira Mahusay Roderos. Kay Renz Joy David Dimilio, correct ni siya. Renz Joy David Dimilio. Kay Sandra Villarite. Kay Rosalie Hilario. Kay Elga Vega. Mary Jane Alviar Churema. Martin Gonzales. Kay Gian Bakel. Kay Angelo Cosio. Kay Huma Lumina, may lang pagpamati Huma Lumina. Kay Valencia Kinet, July Fabiana, kay Gerald Hermino, Grace Smithon Casin, and sa kay Jess Bisiata, Virgo September, and Robert Clement, kay Rafael Diaz Jr., kay Jmar Seron, kay Andriel C. Regis, no? May lang pagpamati. Kay Noel Amar, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Lisa Asuncion Dijardo, kay Joseph Oria, Arlene Jucades, Dantiba Flor, may lang pagpamati, likewise kay Atia Kim Eriman. No? Salamat gid sa inyo, mga kaaksyon namon sa kahanginan. Ayos? Oh, karon naman dugay-dugay ang iba na. Ang ibandang nga wala pa makashare kag i-like sa aton sining program, like and share na para siguradong sigurado. Sige, daligid lang mga kaaksyon na, standby anay, matagtapi lang ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Buliki
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11.54 na nga oras, 11.54 na mga kaaksyon, palanyaga na sa mga kaaksyon ta, paghimos na kay manyaga na kita dugay-dugay. Para sa complete nga management sang inyo liver detox, kinanglan ta mag-DTX Kadtuantang balita gikan sa News Center, we have aksyon na Dorel Cabato ini may kangtanan sa 7 o 7 ka mga minor di edad nagabunag sang lapsag kada adlaw suno sa Population Commission. Kag Congressman Eric Yap makigsapol sa DBM ho kag DOF o kon Department of Finance para sa Bayanihan 3 or Bayanihan 3 na mga kaaksyon. No? Nga may Bayanihan 3 pa, kulang pa. Kulang pa. Basta may Bayanihan 3 sila nga proposal, kay Bayanihan 2 pa man lang. Kung may Bayanihan 3, another fund na naman. No? COVID-19 update kita anay mga kaaksyon sa bugos nga Region 6, Bacolod kag Negros Occidental. Sa bugos nga Pungsod, Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan na sang mga balita gikan sa kay aksyon na Dorel Cabato sa News Center. Action Doors, mayong to. Yes, Action Rex, mayong to kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. 7 ka mga kabataan ang nagabunag sang lapsag iya sa pungsod sa kada adlaw. Ang iniyang base sa report nga ginpagwa sang Commission on Population and Development o kon na PAPCOM. Sunod sa PAPCOM, nagaedad sang 10 tubtob 14 anyos nga mga kabataan ang nagabunag sang lapsag sa kadadlaw. 10 to 14? Yes, pero kahubin Action Rex. Kahubin man na yaman. Gani man. Ano? Dala siguro sang pandemya. Ay, naunsam yay. Kay kapin pa nga wala sila wala sila naga face-to-face classes. Ara lang sila mapulian goro. Lisensya sila iloy nga mahimo sang projects tupad balay. For laing nga project ang Ay, gihimo. perti, no? Ang Calabarzon Action Rex ang may pinakamataas nga kadamuon sa mga nagabunag sang lapsag nga minor de edad nga naglambot didto ya sa 8,800. Nagasunod naman ang Capital Region nga may 7,546 kag Central Luzon nga may 7,523. Mataas man ang kaso sa teenage pregnancy sa Northern Mindanao nga may 4,747
Davao nga may 4,551 kag Central Visayas nga may 4,541. Sa kabilugan naglambot sa 62,510 ang mga minor de edad nga nagbata sa tuig 2019 kumparar sa 62,341 naman sa tuig 2018. Samtang sa iban nga balita national, ini may kangtanan sa Bayanihan 3 na ni Action Rex. Kay makigsapol si House Committee on Appropriations Chairman Eric Yap sa Department of Budget and Management kag Department of Finance may kangtanan sa hagna nga akon ginaduso nga Bayanihan 3. Suno kay Yap, ini agod talakayon kun diin mahimo kuhaon ang pondo para sa ginaduso nga 420 bilyones pesos nga Bayanihan 3 nga gin-author naman ng House Speaker Lord Alan Velasco kag Marikina Representative Stella Kimbo. Sa House Bill number 8628 o kon Bayanihan to Arise as One Act o kon Bayanihan 3 magapain sang duga nga budget para sa pagbangon sa ekonomiya gikan sa naging epekto sang pandemya nga dala sang COVID-19. Ang Bayanihan 3 ang sigurado nga makasuporta agod ang malambot sang Pilipinas ang ginatawag nga economic recovery. Kag suno padre kay Yap, nakahibalo naman ang tanan nga tubtob sa karon nagapangatubang sa gihapon ang pungsod sa mga negatibong epekto sa COVID-19 pandemic kag pinaagi sa Bayanihan 3 makabangon na ang pungsod kasang mas madasig kag mas madamo ang matagan sang bulig o kon ayuda. Pure siya, sure siya. At siguro Action Rex. Pero may mga areas nga daw ka normal na like sa Bacolod ganin ni daw ang tao na lang ganing ginakuan mo kay wala nagagwa kay rason wala man inugwa kag wala man kwarta. Muna siguro na lang tamdon sang gobyerno pangabuyan sang tao hindi kay kung may Bayanihan 3 pa na di ambot kung hawas gid ni guro tanan may mga areas pa man nga GCQ mo lang na dapat ang tamdon tas siguro action doors. Pero kung yung GCQ siguro ti do back to normal naman galing kay ti amo lang na ang trabaho mata gid man gabalik Yes, correct. Action Rex. Oo. So kabay pa nga ining iduso Manila nga Bayanihan 3. May part man di Action Rex sa ila program ang buligan ining mga especially ining mga nadulaan sang trabaho. Na muna dapat ang unahon nila da. Correct. Kag mga negosyante, mga small business Action Rex nga apektado man. Sige, sa update naman sa World Records. Like kay Action Dorel? Ano? Nga negosyante, small business. Soon. Soon. Kalay. Sige Sige, Action Rex. Sa update naman Action Rex ng COVID-19, sa karon ang cases sa bugos ng kalibutan, naglambot na sa 107,006,667. Ang nagkalamatay, 2,336,303. Kag ang nakarecover, 78,850,559. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga data recorded naton dere ang cases yara na sa 538,995 ang nagkalamatay dere 11,231 kag ang naka-recover yara na sa 499,772. Ang Negros Occidental apat ang nadugang kahapon nga kaso nga nagdala ini sa kabilugan nga 6,683 ang Bacolod naman anom nga nagdala sa kabilugan nga 5,784. Ang sa kabugusan nga Western Visayas 31 ka mga kaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 23,675. Ang aktibo nga kaso yara sa 1,197. Sa recoveries naman 30 ang nadugang kahapon nga nagdala ini sa 21 mil or 21,768. Kag ang nagkalamatay may duha nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 704 total death toll sa bugos iya nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod sa San Carlos toho Barangay 1 no? Sa Gemelina Barangay 1 Gemelina Barangay 1
isa ka concerned citizen ang nagpadala diri sa aton nga baho ginsulob naman sang tubig baha tong area nila mga 28 minutes pa lang ay na maning sitwasyon to sa San Carlos man. Sige ba na tong ulan niya sila nga nagdalom na to yung tubig man sa may Purok, Jimilina, Barangay 1 daw, Barangay 1 man to nakaligad tong ginbaha to. Subong nag-Jimilina naman sa Barangay 1, no? Ato ni baloon lang na karon dugay-dugay mga kakson. Basi ko mag-contact tada si Mayor Gustilo Action Oliver. Basi ko malihog tadabi. Ma-check tada dugay-dugay sa San Carlos City. Mga kakson, no? Ano maning sitwasyon to sa San Carlos nga din gasiret nga cellphone man gasulod sa akon ni. Okay. Nalara naman sa action level. Sige, daligid lang mga kakson ha kay bahuogid ang San Carlos do. Kuan man daw ginaarat man sining gamay nga pag-ulan perti dayon ang pagsaka sang tubig dito. Ay nano man nga sitwasyon man ang pangabuhi sa mga kauturan ta dito ang problema sa sining mga inoras, no? Diri kita na sa balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Ini may kang tanan sa Regional Oversight Committee magapatigayon sang deliberasyon sa 20 ka mga barangay sa Negros. Ilabi na sa Negros Occidental nga nag-apply para makabig nga drug cleared barangays. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso. Kagiban pa mga balita sa patrol Aksyon Eden. Action Rex na talana nga ibaydalom sa deliberasyon sa Regional Oversight Committee sa Philippine Drug Enforcement Team ang 20 ka mga barangay sa Negros Occidental agad magkabig nga drug-cleared barangays. Sinukay Pidea Negros Head Nicolas Gomez, pati gayon na ng deliberasyon sa probinsya sa Iloilo. Sininamaan nga Pebrero 17. Dugang pa, ini yung mga barangay ang in-follow up sa Pidea sa tubang Disyembre 2020 kag nagpasa sa mga kinahanglan nga dokumento sininga bulan sang Enero. Nagpaluan sa 101 ka barangay sa probinsya, 222 na ang drug-cleared barangay tugtog Disyembre 2020. Sunod kay Gomez, madugay ang proseso bawat ginasigurado sa otoridad na matuod nga wala na sang drug pusher kag users sa nasamit man nga barangay. Nagapati naman si Gomez nga dako na nga improvement nga naglambot sa masobra 200 ka barangay sa probinsya ang napabilin nga drug cleared. Pamatay naton si Pidea Negros Head Nicolas Gomez. May kita scheduled na Regional Oversight Committee deliberation on drug clearing. Schedule kita ma'am February 17 sa dito mismo sa Iloilo. I think it's Liganes, if I'm not mistaken, Liganes, Iloilo. May kita 20 barangays ma'am deliberation. Yes, kay actually ma'am, medyo gamay na gid siya kay sugod pa lang atong year para tapos ang kadamuan sini ng mga 20 barangays. Amo ini siyang na-follow up naton last December. Expect na siguro mga sunod deliberation basi magdamo-damo kita. Kaya ini ang sito ng yung December nato naging follow up kag nag-submit sila itong January. Kaya actually, January man na naton deadline para mag-submit sa intent, no? Letter of intent na magpa-drug cleared siya. So that is why January, mga third week, siguro po sa January ang atong deadline. So, jutay gid lang ang nakasulod sa aton. Kabailan Rex ang pagpahayag man ni Pidea Negros Head Nicolas Gomez. Balitalin sa patrol ang kaso. Kamusta to galing problema to sang ano ganito? RG. Regional Oversight Committee Hindi, atong blang ginreklamo sa SECBLA? RGS? RGS. RGS? Wala sila Action Rex sa bata kay may ara. Makita actually isang numero galing kay ti unattended na ang unang maging contact nila diri man sa aton. Tinanong sa isang komisyon ng komisyon sang siniman sang Securities and Exchange Commission So for Action Rex, mo nagahulat sila sa formal complaint na i-reklamo ang mga reklamo gid bala tek nga manindog di ka bala. Kag siyempre Way pa sang formal nga reklamo? Action Rex. Way pa sang formal complaint nga ginhanay da sila opisina? Wala pa gid Action Rex, that's why nga gina-encourage nila. Basi kasaho man guro sila.
Kahit ando ka na mo, actually, action direct na nagreklamo, galing kahit puro rong reklamo, wala man action direct ang formal na Gani, activated man. dapat may formal nga complaint ginaya para maaksyonan sang gobyerno ta. Correct, action direct. Kasi iban ko ba sila na hadlock or nausikan sila sa oras, mga among action direct sa sitwasyon. Pero mo to tani, nagligan ni si Mana, nagpalayag ko sila na mapagawa tani statement no ang RGS Marketing Corporation. Galing kay naas pa sa bukas sa direct, wala kita nga nagpalayag sila statement. Kag wala naman sila nagpa-interview sa media kag ang numero Pero ginaobra naman to nilang statement nila to. Sino ginang manager sinadaman? Sino ang operator sinaman? ang OIC na siya, record mo to si Sir Solarda, Salarda, I mean. Oh, si Kaya mo Salarda? mugit siya na istorya, sa nagligad man, kaya naghambal sa... Di ara pa na siya? Ara siya, Rex? Ara pa na siya? Ara pa, guro pero galing kay Tido... Gapanago? Gapanago. Ang pinaulat nila, kay Tida mo, nagsunrek daan, sa pagkamatid, sa balita, ligad. Damo dahil ng mga naginuwa, ng mga other, pag sunrek niya, mga may hinanakit na kumbaga with regards to this company action right. Pero nagambal mo itong check sa ato, yung kumayara na sila sa formal complaint nga mabato, nga may lakta na, nga makafile na kita action right sa korte, pabalon, yun man dayon ta, diri man sa media action right. Okay. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboto. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa patrol. Daligid lang kay Ari sa linyata, Mayor Renato Gustilo sang San Carlos City. Mangisayod at anay sa sitwasyon sang syudad. No? Daw Barangay 1 Jimilina, Purok Jimilina, Barangay 1. No? Nag-ro saka-saka naman tong tubig, mga kaaksyon. No? Gaulan to San Carlos. Oh? We have Mayor Gustilo. Mayor, mayungod to sa Action Rex, sa Action Radio. Mayungod to, Action Rex, mayungod to naman sa inyo, taga Bacolod. Sir, kamusta drang area mo na nung monitoring tadra? Do may mga purok drang or barangay 1 ang isa diri nga nakapasa sang information nga daw ginsulob sang tubig baha, Mayor? Sa Subong, wala man kami report nga nagsulod gid ang tubig, no? Nagtaas ang tubig. Based on monitoring this morning, level 1 man lang ang sapata. Okay. Wala nag-awa sa mga karsada naton dra sa barangay 1? Basi duda ko, basi mga clogging area wala sa mga kanal, wala pa mahawanan. Basi amola na. Pero ipacheck ko lang kay wala report eh. Gani kay Dre Samon, bago lang nakapakigangot diri taga Purok Jimilina ho, may barangay 1. Amo na correct ni sang address, Mayor? Purok Jimilina, yes, barangay 1. Jimilina. Basi mapacheck mo lang da, Mayor. At least, although nga ti daway pagidman to sang nag-evacuate sa ila, pero ti nasulob sila sang tubig. Gaulan pa da, Mayor, sa area sa San Carlos? Kanina ni Kadlao, nag-ulan, wala untat-untatas na nag-aga. Pero mga 8 o'clock, wala naman nag-ulan, subong init na gani. Okay. So, tawhay naman galing kalangitan dara subong gainit naman galing, Mayor, no? Yes. Porte kainit na naman. Okay. Sige, amo lang na, Mayor, nga amon nga importante nga tawag sa imo dira. At least, basi mapacheck mo na lang sa imo disaster dira sa San Carlos, Mayor. Salamat, gid, sir. Sige, salamat, Action Rex. Salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatian Mayor Renato Gustilo sang San Carlos City, mga kaaksyon sininggin forward sa aton nga information nga Purok Jimilina, Barangay 1, no? Sakop sang San Carlos City, amuning nasulob sang tubig baha, no? Pero wala man sining ni Mayor kagabi, tubtub kay na sang aga, linya baskog ulan, pero subong siniga, init naman dito sa area sang San Carlos, no? Jamont Hotel Anay, basi kunara ka na sa Sorho, sa Sipalay City.
Sa mga kaaksyon ta, basi kung gusto ang tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pinaka-latest nga sitwasyon dira sa Banago nga Kalog, no? Ting barado nga Kalog dira sa Barangay Banago na tapos na tinlo sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office, no? Kay ginareklamo nimo sa mga pumuluyo labi na tinluan na. We have Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Kagiban pang mga balita, Aksyon Dale. Aksyon Rex nakalabot sa telephone show, no? Hining reklamo sa pila ka mga residente dira sa may Pro Kasagingan, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod. Angot sa isa na kanukadikada nga problema Aksyon Rex sang pagbahaing kaso nga mayara sa mga pagbubungolan diri sa may syudad sa Bacolod. Nakalabot dito sa may national media and sa follow-up natin Aksyon Rex gintag diri ni Executive Assistant Jomani Vargas ang cluster headman sang Bacolod CDRRMO nga sang Sabadong adlaw sang ginsuguran nila Aksyon Rex ang clearing, declogging operations, clean-up operations dira sa area sang Barangay Banago. Duha na gali kuno ka puro Aksyon Rex ang cover sining kanal dira nga barado ang ginareklamo sa mga residente. Una ang puro Kasagingan diri nag-umpisa Aksyon Rex kagang endpoint sang tubig debla makailig Aksyon Rex dito sa may puro Kitahanon nga cover sa gihapon sang Barangay Banago, syudad sang Bacolod Aksyon Rex. Dini nga mga areas da sa Banago man. Action Rex kung makita nato sa mga litrato sang CDRRMO, dili kita pamilya sa lugar pero makita nila nato ng mga basura na pahigad-higad na kag may mga ginapangtinduan na ginapanghawanan na. Muning mga lagyan galing sadto hindi magyan no. Correct Action Rex kay gamay lang according sa mga residente gamay lang pag ulan ti nagabinaha na no. Ti amo man akong kaysa sa mga kauturan tada ang basura kung kaysay bamutang nyo man sa bulutangan blang nga mahakutan gilayon. Correct Action Rex. Di kay tampal nyo lang na sa lagyan kundi nagklag na ti balo ka naman sa basurang plastic Action Del di niya madunot mo. Correct. Balik man sa gihapon sa mga pumuluyo ang epekto Action Rex sining pagbahakag perwisyo no sa mga pumuluyo sa mga estudyante, sa mga nagatrabaho kay ko tim mag-Action Rex to kabudlagid mag-travel pakadto sa isa ka tabok or magtabok ka dira sa isa ka balay pakadto sa isa ka balay. So according to Sir Jomari Vargas sa sina nga problema sa sina nga sitwasyon 80% Action Rex siya ginalantaw nga bangod sa basura ang paglag dira no sang tubig hindi na makailig tudto dito sa may puro Kitahanon nga Kalog. Ang 10% illegal structure Action Rex kag 10% ang obstruction kay mga misitira kag iban pa Action Rex nga naga-cause man no sang pagbara or pag-clog dira sang mga basura Action Rex. So according kay Sir Vargas kahapon adlaw nagsapol ang Bacolod City Legal Office ang iya sining nga tratapan kag pladira ka mga residents sa lugar kay may duwa Action Rex ka mga tiyangge nga nakatungtong sa Kalog no according kay Sir Vargas ang kinahanglan pangagubon kag mayaraman ang isa ka balay
gang portion sa niya sining nga Action Rex. Bali, ang dalom sina, kalog? Kalog Action Rex. Tinga sino nagatag sila, yasang panugot yung magpatindog das lasang tiyanggi da? Mo na siyang problema according to Sir Vargas kay makabig sila nga illegal structure Action Rex. Pero according to Sir Tiging Vargas, kakas? pagkakakson pala Action Rex ay kahapon pa lang ginasapol no kaya siya ang mga natungdan nga mga tagiya nag-agreeman nga kakason Action Rex ang ila sining nga mga tiyanggi. good. Kaya kung hindi dira pagkakason Action Rex posible hindi naman mag-ilig ang tubig dira sa lugar. Pakato dito sa may purok Kitahanon Action Rex no. So ka Sir Vargas, ang purok Kasagingan kag purok Kitahanon mga more or less Action Rex mera sang 300 ka mga panimalay sa palibot sang sining barado nga kalog or kadal pero subong nahawanan na Action Rex sang Bacolod City RRMO. Ang ginahulat na lang amo na siya ang sabahin naman sang Bacolod City Engineers Office Action Rex kung saan nila kakason or pagagubuon dira abi hining duha ka mga tiyanggi kag ang portion sang isa ka balay nga nakatungtong sa kalog. Aring tingog na Executive Assistant Jomari Vargas. Natilwan mo to alimpasing Sabado kahapon whole day kami to. Ano stilo to dua gali ka barok na dang nego ang hindi ala kay guluan niya isning kasagingan dara sa puro ka Kitahanon. Kitahanon dakir na mo to dito gali ka katong may gani kapon ka nagulan. Nakita namon gidya ang daloy si tubig. Kaya pagguba na namon itong mga nagabalabang sa kalogla. Tiyanggi, dua ka tiyanggi, isa ka kwarto sa balay, daw mga wala, mga matitira, mga tuturo tayo testing sa lakyan na pangguba namon ito tanan. Iba na sabi nga, ayos lang, ibalik lang sa mintaw agyan sa lakyan. So, mga talim ko siya tamon. Okay, ang intinuan ta sir, kanal or ano na siya sir? May Kanal kag atong sulod daw sapa-sapa sa likod. Sapa-sapa. Pero di ba siya tuman kadako sir no? Ang gamay daw kalong-kalong na kadako bla. Hindi kuan na kay halina siya sa basketball nila tos punta. So amo na siyang gintiluan among kapon. Hindi lang ko to ana yung makulover ko para magtilo kayo. Oo. So subong sir clear na gid sir. So ang mga guba tong kuan kadala kayo nito naman. Katuan dito sa syudad. Action Rex sa Executive Assistant Jomari Vargas. So siya kagabi medyo may pag-ulan-ulan Action Rex diri sa mga syudad sa Bacolod. Sunod siya doka free flowing ng Action Rex ang tubig dira sa area sa purok Kasagingan kag purok Kitahanon sa area sa barangay Banago Action Rex. Sa mga panawagan once nga na-clear na or nasalbar na abi na taga na solusyon ang nga problema papel naman Action Rex sa mga pumuluyo no nga mga responsable kag tipigan man ang ila sining lugar para hindi na magresulta sa pagbaha in kaso nga may mga pagbuko. Dapat gid kagang mga purok officials nila mabantay man na daw. Pero officials Action Rex sa bulig man na sang barangay kung bagati after nga masalbar ang problema diri na kita sa enforcement Action Rex sa mga policy kag disiplina sang tawo para hindi bla magsulit-sulit. Gani kay kung mag-ulan daw ginakibang kaya magamuni nga sitwasyon bla. Okay naman na kay nahawanan naman mamatamatan kag bisan sa inyo da tupad balay blada sa puro Kitahanon kag iban pang mga areas diri sa Bacolod mansig limpyo lang kag ibutang sa insakto nang makutan sang basura bla. Mansig limpyo, mansig bantay, sawa yun. Di kay ko ng kanal butangan pagid sang hindi mamadunot nga basura ti layon nga butang na mapuno na way na ang alagyan mahimo na nakalog naman. Action Rex. So sa bayan sa syudad tigratugyan na sa barangay kag sa kapero Action Rex ang pag-maintain no sang katinlo kag para wala na sang clog no nga matabo dira sa area sang Kitahanon kag pero Kasagingan. Update kabay gikan sa Bacolod City Hall ang Action Neo. Action Dale Salazar una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. At least bisan paano kung mamatamatan kag matapos na ina sang city disaster sa paglimpyo dira sa lugar ng totally ng barangay maga-take over ang purok officials amo ang maga-take over sini kag magabantay man sa sitwasyon. Balo ka kung kaysa kung hindi mo pagbantayan may mga tao gid nga nagahaboy sang ilas nga basura sa alagyan sang tubig. Ito mga pagabuyan na kay mapinitin siya kamuman gihapon
mansig disiplina kita sa aton sining nga kaugalingon. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Matagtanay pila ka mga komersyal sa balik lang kita dugay-dugay. Ang Joy 1050 Pack, hasta 15 na swak. Sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad kadtuan taray sa Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa deadline sa magparehistro sa mga negrense nga bakunahan kontra COVID-19 tubtob katapusan nga bulan sang Pebrero pag sinapol sa mga alkalde pati gayunon buwas nga adlaw kagiban pang mabalita sa Kapitolyo. Yaring report supod na kay Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, nag-umpisa na sa pagpreparar ang gobyerno provincial sa Negros Occidental pagi sa pagkapanguna ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sang sining registration o kung pagkuha sa listahan sang mga dapat unang bakunahan kontra COVID-19. Isa diri sang gitagaan sang Task Action Rex amo si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Nagapag-angot na ni siya sa nakadain-lain nga mga local government units o LGUs parang i-finalize ang detailed nga listahan. Bot sa lingon dapat kompleto ang detalye sa iga-sumeter nga listahan. Naubuas nga adlaw, isa ini sang main agenda nga paghahambalan sa sinapol nga patigayunon virtual kon Zoom meeting o po mga alkalde sa bugos nga probinsya nga pangunahan man ni Governor Bong Lacson. Kabahin nini sa ginatuwag nga roll out plan. Now, ang sabahin naman sang bakuna action Rex kundi ang provincial government nagpain sang 27.5 million pesos para sa pagkabaklon nga bakuna, 100 doses halin sa AstraZeneca Pharmaceutical Incorporated. Aning 100 doses Action Rex para ni sa 50,000 ka mga negrosanon kay sa kada isa Action Rex ka individual nga pagbakunahan dapat 2 ka doses na mo, 2 ka pagtubsok Action Rex. So 50,000 times 2, 100,000 doses. Pero magluwas sa siring separado ya nga pag bakal sa nga probinsya sa nga bakuna. May ara pagid sang ginapaabot nga dugang pagid Action Rex nga bakuna halin gyapon sa AstraZeneca, pero way pa ni sang kapihuan, way pa ni sang kasiguraduhan kung bala may ari sang share ang Negros Occidental kay lain ni siya national allocation naman inis Action Rex. So kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, si Governor Lacson nag-ayo nga kung pwede madugangan Action Rex sang 3 million doses ang Negros Occidental para sa 1.5 million nga population sa bugos nga probinsya. Ining 1.5 million nga population amo ini sa Action Rex ang 70% sang population. Kamantin target nga bagunahan kon population sa kada LGU or bugos ka Pilipinas ang paghahambalan 70% mo. Kay ang below 18 years old hindi ni Action Rex pwede. Hindi qualified sa Duterte administration's COVID-19 vaccination program. Now ang unahon nga bakunahan among health workers kag mga front
frontliners. Amo na silang unahon action Rex. Pero wag kahulugan nga ang hindi frontliners, hindi health workers, hindi na mabakunahan. Kaya banti, target gani action Rex ka 70% gid sa population sa Negros Occidental dapat gid nga mabakunahan. Iring national allocation ang sabay sang AstraZeneca action Rex ang hambal ni Attorney Diaz way pa ni sang way pa sang kasiguraduhan bla kung bala paboran ni kag maukihan ni ang ayaw sang gobernador nga duga nga 3 million doses action Rex. Magluwas sa AstraZeneca mayara pagid 117,000 vaccines halin naman ni sa Pfizer ugaling kay medyo layo action Rex ang tsansa nga maka-angkon diri sang siyar ang Negros Occidental kay ang i-prioritize sa action Rex ang mga ginatawag metro cities bla dito sa Metro Manila, sa Cebu, kag sa Davao. No? So, daw layon sansa nga maka-angkon sang Pfizer nga bakuna ang Negros Occidental, pero laban-laban halin sa AstraZeneca pasikon maka-angkon sang dugang pagid nga bakuna. Pero sanong expected nga maabot na ang bakuna? Ang bakuna action Rex niyo first quarter sang 2021. Diring 2021 by March gani action Rex ginalauman nga bayaran na sa bakuna nga magabot magabot na. Oh, Tika magabot ang Negros Occidental si managurong Bacolod eh. Oo. Amo managuro kay AstraZeneca man action Rex Oo. mo. Kapag nga nag-set sang deadline ang provincial government sa pag-submit sang list sang listahan by the end of February. Bali, antes matapos ang bulan sa buong Pebrero, dapat kompleto kag detalyado na ang listahan sang mga dapat bakunahan. Yari siya Provincial Administrator Attorney Diaz. We have deadlines, no? February, end of February is our deadline, so we have enough time because as of 2 weeks ago, that was already my request to our PHO, Dr. Ernel Tumimbang, to submit to us a detailed list of persons that have been identified by LGU, registered under their system. So I am expecting that by tomorrow, when we finally meet with our mayors, all these details, no, we go down to the list of names, no, kung ginapaditalya kung gusto ta, prepared na, no, ang tanantang rollout plan. So we are preparing sa Subong, based on the advice of DOH, for our health workers, no, ang aton nga frontliners sa health services, ang unahon tagid vaccinate. As advised by Kong Albi, it was also reiterated by the DOH regional offices that as of February 2nd week or 3rd week, 117,000 vaccines from Pfizer will arrive. Okay, so 2 weeks later, about 3.5 million to about 9 million vaccines from AstraZeneca will also arrive. But this is a national allocation. For the 117,000 vaccines that is coming from Pfizer, we are not optimistic that we are going to receive a share from that shipment. The reason is they are prioritizing our metro cities, no? Metro Manila, Metro Cebu, and Metro Davao. Ang kabay lamang inasang palayagan ni Provincial Administrator Diaz. Pagkaroon talang may update man Action Rex sa Negros First Cyber Center. Laban-laban na Action Rex nga by March sunod nga bulan ihatag na sa control kapag dumala sa provincial government ang ining establishmento. No, kabayaran na sang nga subong sinong gadumalas na? Joint venture agreement na siya. Okay. Atong Manila based na. Balibay March siya sigurado nga probinsya ng mauyat na. Madumala. Kay daw wagid Action Rex ka ganansya ang provincial government.
kung ara sa joint venture agreement. Tier dito. Mayara sa kasugta na aksyon Rexan. Istoryahan na naglikad nga semana. Plus, karon sa hapon, regular nga session sa sangguni ang panalawigan importante man presyo aksyon Rex ang karne bla. Partikular baboy diri sa Negros Occidental ma-present karon sang datos si Provincial Veterinarian Dr. Renata Desana. Plus ang report kanabaton ta may presentation man nga himuon si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang siguro laban-laban ni angot naman sa COVID-19 update. Report kikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon nyo. Aksyon na Marlon Herboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gidaksyon Marlon Hinuia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, bantayan ang duga sa mga balita sa Kapitolyo karon sa Action Report sa afternoon edition. Daligid lang ha sa mga ka-aksyon ta pag-relaxan ay saway pa magkatimo sang palanyagahon pag timo-timo na. May tisi anay. Kulang balang imo sining alawas ang pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan.
Ayos, sige, daligid lang ha. Kay ma-check ta diyan ay ho, bawari naman sila sinabad naman no. Na ano ning obra ni kuan man, Vicky Love, Vicky Mai. Ay, puwerte damo-damo sang kuan mo gintapakan mo ding mga mensahe diyo. Ay, way gidobrahon ning mga klase niya. Maubos ni guro ka pang tapak din kay tanan-tanan ni gin pang padalaan niya mensahe, no? Sa kay Iofrosinia Trotneva. Ay, grabe man, no? Ano makuha mo ni man? Nga di ka man nagsalik sinabad sa wall, kuya man. Why nang mga mensahe din, nagkalaubos na, no? Ubos ka pang padala ho. Ay, perte. Kay Kativer, may lang pagpamati. Kativer, kagay Merry Christmas Mitoy Arquillo sang barangay Araal, no? May lang pag-monitor kay Idalin Bri. May lang pamati dira sa Punta Taytay ginatamyaw ko akon bana nga si John Rodel Montes kag akon bata nga si Kia Montes kag si tatay ko Dandilar. Okay, bata ni paring Dandilar ini, no? Kay Yorb Quiniol, may lang pagpamati dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Yorb Quiniol, no? And Melchor Baroka Rombines dira sa Hinubaan, may lang pagpamati. Alunan Suset, good PM lang, no? Kay Alex Montesa, may lang pagpamati Sir Alex, kag tamyaw yalang gabunan niya kuno nga tamaw, duha ka tamaw sa Mabini Coral kay Guillermo Gimo Clarito, kag tatay Fred Madrid, no? Kag sa pamilya Ramirez sang barangay Granada, Alangilan, Tribo, Bungkit, Urot, 684. Sige, salamat gid Sir Alex Montesa. Ayos. And Sai Cordova, may lang pagpamati Sai kay Len Sing, no? May lang pagpamati Len Sing. And Gilbert Caniete Lamayo, may lang pagpamati, tamyaw lang ako nasawa nga si Elvera Lamayo, kag sa akong anak Girly, kag sa akong apo nga si Cedric James sang Don Jose Santa Rosa Laguna. Monitor Subong. Salamat gito to Gilbert Lamayo, no? Buto may biyahe sa Subong. Michael John P. Season, may lang pagpamati dira sa Chateau Elise, Paranaque. Great ko lang happy birthday to my cousin Maria Season and mga cousins ko dira sa Dubai, Noredel and Bombom, Robert Normali. Keep safe. Thank you, gid. Salamat, gid, Michael John P. Season. Kay Suset Aluna, no? May lang pagpamati dira sa Hong Kong. Amo nang last kong mensahe sa ibabaw nga portion. Mapadalom ta kay kadamo sang ginapadala sang hindi magklamo nga mga tawo, no? Inubos sigid ka pang punggit urot ba? Team Barako ho, sang Jigs Barako Centers. May lang pagpamati kay Toto Bambi San Roque. Dra sa Victorias nito, Bambi San Roque, no? May lang pagpamati dra kay Merly Dolido Magallanes, may lang pagpamati kay pamilya COVID, happy viewing lang sa kay Janier Dibok ang panamyaw naghalin, no? Pamilya COVID, happy viewing. Ayos. Ti wala gid kuani kay kuano ga intra ang hindi magkalamo nga mga tinuga na nung sali nila ka intra niya man. O sige, ang iban sini nga mga mensahe pagkarunan tayo ni mga kaksyon, no? Sige, daligid lang kay matag tapila ka mga commercials. Standby yan ay. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon iyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang Radyo Philippine Standard Time, las 12:51. This Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:51 na nga tunuras. May lang nga pagpamati kay Warlito Nisya and LM Mohar, no? Kay Gian Resisio, salamat man Gian, no? Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga pulis sa Negros Occidental nga wala nagagamit nagagamit sang illegal nga droga, hindi makaluwas sa drug test. Dapat yun. Pila na to? Tatlo na tong nakaligad nga simana. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden, kagiban pang mabalita sa Nokpo. Sa detalye, Aksyon Bry. John Rex, sa maginang pahanumdom ni Police Colonel Romy Palge sa tanan nga mga kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental nga hindi gid sila makaluwas sa drug test kung nagagamit sila sang illegal nga droga. Nagwa ang ining palayag ni Palgi Action Rex paagiman kay Police Lieutenant Abigail Dunasco, ang spokesperson. Matapos Action Rex nga may duha pala Action Rex pagka police. Atong Master Sergeant kag patrolman to? Action Rex, duha ni sila nga positibo sa drug test nga ginpatigayon diri sa aton ining una mo tong patrolman nga na-assign sa kando ni PNP. Kagatuya may confirmatory test na gito Action Rex. Duha diri amo ni ang Police Chief Master Sergeant nga policeman subong ara sa Nokpo kag may ginahulat pang 15 days siya kay ginapa ano pa ni sila mo ginapa
palayagman or tagansang side nila sa ilang bahin kung paano nila i-explain ang ining nagpag-positive nila sa unang pag-drug test sa ila. So duha na subong ang nagpositibo diri sa Negros Occidental. So no pa Why pa ni magwang confirmatory test sa Master Sergeant ne? Why pa Action Rex? Amo pa nang ginapaabot ni Sir Palge diri sa aton. Pero sa din na-assign ni siya? Wala lang sa Nokpo? Para sa subong sa Nokpo, disarmado siya. Pero outside siya sa Nokpo? Outside Nokpo ni siya na-assign Action Rex. Subong, kaya morning status niya, ara na siya na sa Nokpo, ang obrayat di pulo pungko pulo panihol, di Action Rex. Kay hindi man siya pwede kauyat armas, lutang. And investigation siya. So, actually, si Madam Donasco, unang nakabalo diri sa aton, so nagligad tong semana, sang ginsugiran sila nga na-interview naton si Police Lieutenant Colonel Joe Malong sining panibag-o nga nag-positibo. So, sunod diri kay Madam Donasco, sa palayag manipalge nga, ang mga pulis sa Negros Subong dapat mag-preparar no? Sa ila ginahimo, kag wala ginatulirar. Why ginatulirar ang kaangay sining bulahaton. Nagsalig ining iban siguro Action Rex kay today mag-o subong ang regional director nga si Brigadier General Rolando Miranda. Pagpungko ya sini among ginihambal niya nga magpatigayon sang random nga drug testing. Tiginhimo gid kaysa nagligad gud daw kalinong lang gid sa Western Visayas. Duway to kabating nga nagpolisitibo. Subong amo niyo ginpatigayon niya ini kabahin sa internal cleansing program sa Departamento sang Kapulisan ti may duhagit halin sa Negros Occidental. Liwat ga pabalo si Palge yang ibang nga pulis da hindi gid makapalagyo kung nagausar ini sila ti subong dapat tulokalman sila kag hindi na lang gid maghimo pa sa mo sila nga mga butang. Yari si Donasco sa confirmation next. Pili po sa mga positive po sa drug test po is zero tolerance po ang ating province po regarding doon. Hindi po natin yun pababayaan, hindi po natin yun ito-tolerate. And pag mga ganong pong kaso, mga prioritize din po yung mga ganong cases po. And yun po ang mga pina-actionan po talaga kaagad with the help of PS po and RIAS din. Sir Brian, advice niya wala na pong makakaligtas sa drug testing po kasi ongoing po ito. Minimake sure po from the regional director po na mag-100% ang lahat ng PNP personnel sa drug testing. So, yun po, walang makakaligtas sa kanila. Or sa amin po, sa amin lahat po ng PNP personnel. Donasco, angot sini. So, wala na ni untat nga drug test Action Rex sa mga kapulisan diri sa Negros Occidental. Pareho man sa wala man untat nga swab testing man batok sa COVID-19. Pakaronan ta next Rex may aksidente na naman to sa Kawayan. Daw lapit man sa isyo gyapon Kawayan. Ato balang babae. Lain man tong nagligad? Lain man to atong gaang kasanay sa motor nga siya nalapakan tilya ka truck. Sus. Daw damo ni galinigid sa tuwa sandalan no sa kalugar to sa Kawayan na contact na nato ng PNP. Ginaobra pa subong ang blatter Action Rex ang mailading nga balita kay way sang casualties ini pero tiara subong may mga lagko nga mga kapilasan ng iban sa hospital Action Rex. Ang balita gikan sa Nokpo Action Brian more than nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang pagpamati sa miga niya kay Clauden Tiberio kag Erica Cabilio, no? Lin sa kay Idalyn Bray, no? Kay Warlito Nisya. Salamat gid sir, no? Life Extension Vitamin D3
Kanto antang balita ni aksyon na din abuso sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa lalaki nga nagbaligya sang kinawatan nga cellphone dakop sa entrapment operation sang kapulisan sang Police Station 8. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Eden Aboso sa BCPO. Aksyon Eden. Action Rex, arestadong isa ka persona sa entrapment operation yung patigan man sa Police Station 8. Hapon sang Pebrero 8 sa Banga Villa Lourdes, Barangay Panucoy, Siyudad sang Bacolod. So kay Staff Sergeant Jomar Dura, amo ni siyang investigador sa among kaso, nagpangayo sang bulig ang biktima nga si Angel Garcia, 20 anyos. Matapos nga nakita Action Rex sa marketplace na bala sa Facebook nga ginabaligya sang arestado nga si Norodin Balinte, 32 anyos, ang iya ng mismo cellphone. 30 man ang guts siya ba? Kaya di ako na uso, subang sa direct mo kung Galing kinawatan yan. kung kinawatan na makita ginadaya. Oo, ti kung ma-recognize gid ya sang tagiyang iya cellphone, ti mapos lang, tinatabo, yung transaction niya, nagkita ay sila ni Balinte kahapon, pero antes sina, nagpakayo siya dyan ay isang assistant sa aton sininga kapulisan sa police station 8. So, sila nagkitanay sa may Mansterific, Revolution Rec, sa may Tubang, Bacolod South General Hospital. Kagtigin na instructionan lang si Angel, ay sini ang biktima, na kung makita gani Action Rex nga amugid ang model kag serial number sa cellphone, kwao niya lang iya face mask kay mapalapit dayon ang mga kapulisan. So sa na-confirm Action Rex nga iya gito cellphone kinawatan ang ginbaligya sa iya for 14,500, ginayo iya 13,500. Di mo to nag-transaction sila tani, pero nahibaluan nga mismo Action Rex ang cellphone to ni Angel, iya gito Action Rex ang ginabaligya. Bali kung wala tanin nabalaan, baklo niya man gyapon ang iya sining cellphone. Ay lang kay naka-monitor sa nga ginabaligya kag drang baligyanay nila. Oo, nakita kita Action Rex sa marketplace sa Facebook kay kabalo ka naman sa social media subong kadasig lang sa baligyanay man sa mga gamit. Gani pero man. ang pagbaligya sin Action Rex do ka malang bala do kada asig lang tani mo kay 30,500 lang iPhone 7 Plus ini Action Rex nga cellphone. Mo na sang cellphone mo, iPhone 8 na mo no. Ay kalain daw wala ta na naka-afford ya. 33 pen lang tayo. Pero siya mo na Action Rex, grabe pag ini ang history sang pagkawat ng cellphone ni isang biktima. Kaya nagakatulog lang ni siya sa ila balay, lapit sa pertahan do sa sofa lang, pabugtaw ya, wala na ang iya cellphone. May balaan pa to Action Rex kung ining si Balinte ang pasakaan sang kaso. Ingod ya malang ni balay ni? Hindi Action Rex, pero lain man, pero grupo sang iya magulang sang sining biktima nga nagapangkayo man sang cellphone. Kay tisuno iya sa suspetsado do by and sell Action Rex nga balik kay uho ng cellphone ni na ula man siya kabalo kung dinhalin kag siya ang mabaligya kay ang ginansya amo na yang iya ganar Action Rex. Oo, galing kay siya gid yang nakuhan nga nagabaligya to tani sa kay Garcia ni sang cellphone nga kinawatan. Siya gid ang ginhold for 18 hours kay nagahulap na lang kung pasakaan gid siya sang kaso man nga theft. Pamati na ton si Staff Sergeant Jomar Dura. Sang January 30 nadula sang pagkakatulog siya sa Ilabalay. Nagkakatulog sa lapit sa pertahan nila. Pagbuktaw niya wala na yang cellphone, yan ang iPhone. Sang kagapon may kinag-post sa Facebook sa marketplace pala. Post so kinakilalaan niya nga iyagit cellphone. So nagkanto sa station ng ayo assistant. Kay baklo niya kin-transact niya nga baklon. Pag kin-arrange namon para sa for entrapment. So positively na-identify pag tanaw niya sang cellphone, in-check niya ang kaya ginabalang ko sa i-check anay ang model number kag ang serial number. Kaya may ara man siya hawid mo sa iya cellphone. So kin-check niya anay pag ambal niya nga tsaktogit. So that's naman na to gindakop na namon. Balita gikan sa Bacolod City Police Office sa una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office.
May lang nga pagpamati kay Sir Armando Saison Guevara Jr. No? May lang nga pag-monitor Sir Armando dra sa New Manila, Quezon City. And sa kay Lady Juna Bahilidad de la Cruz, may lang nga pagpamati. Kaginatamyaw lang happy 72nd birthday kay Nanay Nilita Alit sang Barangay Bantayan, Kabangkalan. Watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Thank you so much, Lady Jonah Bahilidad de la Cruz. Kay Sir Juan Roberto Nanit Delioso Sr., wala nga pagpamati man. Ayos, sige. Yari ng pinakabago kag pinakaipektibong herbal supplement ang Evergreen. Cadiz, ini may kang tanano sa Banwasang Manapla, kaso nga pagpatay sang 63 anyos nga lalaki, wala pa mapasaka, yaring kaundan sang report ni Action Roger Gotti. Sa detalye sining balita, Action Roger. Action Rex, wala gyapon ma-file ang kaso sa sining kamatayon sa 63 anyos nga senior citizen nga labo ang nasapuan na lamang bangkay sa ikagsandalan sa bayan ng Hacienda Kinaruyan sa Barangay San Pablo, Manapla, Negros Occidental. Atong natabo balasang sa tinarikdan nga Domingo, sa rin mga alas 10 pasado taklas ng gabi na baton sa nga kapulisan ang ila sila nga pagpaibalo sa mga barangay official sa pulis nga may nasapuan nga bangkay kay sang ulihi sa mag-responder ang tupa sa PNP sa Banwa sa Manapla. Na diskubrero ko nakilala ang biktima nga mo si Renio Alpitse, 63 anyos sa edad. Kag sunod sa payag sa asawa nga ang iya sini nga bata ang ginlabo. May na-mention na pangalan pero sunod sa kay Police Captain Eric Bermudez sa Manapla PNP nga ini ang ginaimbestigahan pa. Sabagay nga wala pa nila matigayon nga mapasaka ang kaso bagod banamo pa sila sa kinakonsiderar ang igo sa sining paglabo sa 63 anyos nga si Renio Alpitse yara sa nga liog kag ini ang gituraan sa iyang kamatayon. Ang pamilya sa karon mo pa ginahulat-hulat sa Manapla PNP nga maka-coordinate gid sa ila sining nga stasyuran god nga matagaan sang nagakaigo pagid nga pag-interrogar o kung basi mayara pa sila nga ihatag pa nga mga informasyon agod makahatag sang lead kag ini ang mapasaka na kaso sa Piskalya. Report gikan sa siyudad sa Manapla kon Banwa sa Manapla. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutom nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginapamati
sa sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
yan na ikaw nang ginapamati, alam mo'n ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon, patayon aksyon radyo, bakulog sa Radyo Philippine Standard Time, 1:36. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad 1:16 mga kaaksyon ng aton sining oras. Launa 16 kay Bia Jonathan Galio may lang pamati Bia Jonathan no naulihi ka sir asan ka nagpaingon ara kadra sa Sipalay sir. Kay Virgo September salamat man thank you gid Virgo September kag kay Amor Malayang may lang pamati Amor Malayang. Ayos. Kay Susit Aluna naraman siya. Sige dagang salamat gid mga sirs and ma'am. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Temporaryo ninyo ang inkaupod si Aksyon ang Defensor. Mabatian na sa dili lamang madugay. Salamat gid ako ang inyo ni Kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Can't let you know I love you so. You love someone else, so on with the show. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,